matapos naghikog sa tubang sang iyas ning himata. 50 ka security guards ug 40 ka pulis ipahamtang sa duha lang nga TV show program sa Panad Park and Stadium. Sa balita nasyonal, face-to-face classes, best option para sa basic education sa mga estudyante, suno sa kay Vice President Sara Duterte. Resolusyon para sa nga investigahan ang crime activities sa Bilibid, ginfile ni Senator Bong Revilla. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga lang Webes, Oktubre 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ner. Good morning mga ka-aksyon, good morning Aksyon Eden. Good morning, Action Boy, and happy Mascara sa gyapon. Happy Mascara. Lapit na lang matapos. Pila na lang gani, tapos buong Thursday, hasta na lang ta sa Sunday, no? Yes. Yes, so dali na lang. Sa aton nga mga ka-aksyon, sumong adlaw is October 20, 66 days before Christmas kita. Yes. Sakta, 66 days before Christmas, kag 73 days before sang New Year. Sakto Sakto na, 66 days before. Yes. Sige. Kadasig no? Kadasig lang. Congratulations sa aton nga mga nagdalaog kagabi bala sa Miss Mascara Queen. Yes. Oo. Salamat ka mo nag-giveaway kami ni Action Doral. Correct. Kung may ka mo nag-giveaway tani. Wala lusa eh. Lusa guro ang kwaon sa buhok nyo. Lusa sila eh. Naman. Gani man no. Sa mga nag-monitor dira sa Facebook mga ka-aksyon, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Tamyaw ko lang una anay ang amon friend bala nga naga-birthday subong adlaw. Uy! Si Inday Libuon ang maninay mo. Ay, Maninay! Good morning and happy birthday. Happy birthday sa kay Edeline Inday Libuon. No? Happy birthday to you. Yes, okay. Sawa ni Maninoy, mo. Maninoy Noel Libuon kag mama ni Suon ko Mike. Correct. Happy birthday. Sabag. Sige. Sa mga nag-monitor sa Facebook, good morning sa inyo, no? Sa Energy Fans Club, good morning. Ara na si Action Eden. Go, abe. Yes, kay Ma'am Ana Sinoro, may aga lang. Kay Mary Ann Giavia. Good morning, ma'am. Keep safe always. Richard Artisola Alpiera, may agaman. Araman Elvira, hello go, good morning. Action Boy na Action Eden. Of course, Ma'am Jinky Dalagdon. Good morning kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, MJ Season, and all members of ARB AFC. Salamat gid. Kag good morning man gali Action Boy. Gusto ko lang good morning. Kag welcome to Bacolod. Kay Sir Sanji. Ari gid siya. Sino na para siya? ilang ko yan. Kaya para mag-celebrate, magtambong sa Mascara Festival. Enjoy, Sir Sanji. Ano sa Koreano? Oo. Japon. Koreano. Koreano. Sige. Sabag. Si Gina Macapasientos, no, sa Barangay 29. Good morning dira sa imo, no? Si Pres Dennis Richard Tibor Roma. Nya good morning. Congrats sa tanan mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara. Thank you so much. Anong labot ni Dennis? Habay, ina siya. Kaya hindi pwede ka congrats, ha? Nagtanaw siguro kagabi live. Hindi ko nung labot yun sa Miss Bacolod Mascara. Feeling ko ito guy saylo natin sa iyang residence. Sa kay Gary De Loterio Acosta, good morning man. Kag Robert Roma, good morning. Sige, standby tanay sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos ginaligar naghikog sa tubang sa iya nga mga himata sa sitio Pasto, kilometra 110, sakop sa barangay Dangkalan, sa Banwa sang Ilog, mga pasado launa ang takna sa kagahon Lunes, Oktubre 17. Ang ining naghikog ginkilala kay Robert Galpo, 48 anyos, isa ka manguma kag residente sang sitio Lunoy, barangay Dangkalan sa Muman nga Banwa. Sunod ka Police Staff Sergeant Josephus Nelson Tierra, investigador sang Ilog PNP, bisperas ang kadlawan sa isa ka miyembro sang pamilya ni Galpo ka nagapreparar sila sa mga lulutuon sang natabo ang insidente. Pahayag ni Tierra, yara sa tubang si Galpo ang yasin nga pamilya nga nagasinadya sang ginhimo silang paghikog paagi sa pagtiro sa kagalingon gamit ang wala pa matumod nga kalibre sang armas. Sa inisyal nga investigasyon, mahimo agin taya ni Galpo ang armas sa iyang baka gintiro ang kaugalingon. Blanco pang kapulisan sa rason sa likod sa sininga hitabo. Sa karon nagatipon pa sang dugang ebidensya ang kapulisan agud masiguro kung naghikogin man ang biktima. 50 ka security guards kag 40 naman ka kapulisan ang ipahamtang sa Parade Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod sa duha ka adlaw nga TV show program. Si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7, ang magaserbing Task Force Unit Commander sa among nga event. 4,000 ka pumuluyo ang ginasigahom nga magalantaw sang among nga TV live show base sa ticket nga ipagwa sang organizer. Nagasalig si Bonilla, masarangan niya ang pagpaluntad sang katawhayan base sa mga big event nga iya manauyatan sa Parade Park and Stadium. Dugang pa ni Bonilla, may ticket lang ang sarang makasulod sa among nga event. Nagapreparar na makatapos ang Philippine Coast Guard sa Western Visayas para sa PCG Oplan Biyahe Ayos 2022. Sunod kay Coast Guard Western Visayas District Commander Commodore Edgar Ibanez, kadungan sa naghilapit nga pagsaulog sa All Saints Day kag All Souls Day, ginapaabot ng pagdagsa sa mga pasahero nga magapadulong sa mga pantalan para magpauli sa mga probinsya sa pagdumdum sa Pista Minatay. Ginmanduan man sini ang tanan nga mga Coast Guard commanders nga magbutang sa Passenger Assistance Center sa mga pantalan. Kalakip na diri ang pagchekyar sa mga equipment sa mga barko kag ang pagpatigan sa seaport interdiction agud mapasiguro ang seguridad sang mga pasahero. Ginpanginmulahan naman ni Coast Guard Commander Western Visayas District Commodore Edgar Ibanez ang pamunuan ni Coast Guard Station Northern Negros Occidental Commander Joe Mercurio sa madalagong simulation exercise kahapon sa Banago Port. Sunod kay Ibanez ang search and rescue kag maritime pollution exercise nagapakita sa kandaan sang PCG sa Negros kung paano mag-aksyon sa maritime incident nga posible matabo sa baybayon. Ginpanumduman ni Ibanez sa kada miyembro ng Coast Guard ang best practices agud matungdan ang obligasyon nga pagserbisyo sa publiko. Ginpasalamatan man ni Ibanez sa mga miyembro ng PCG auxiliary, stakeholders kag iban nga ahensya sa bulig kag suporta para sa emergency response. Samtang nagkampiyon naman si Hazel Nagar sa Dancing Traffic Enforcer Challenge sa 2022. Sa interview sa Aksyon Radio, emosyonal nga nagpasalamat si Nagar sa iya katalagan tungod ginako sini nga hindi pa maayo ang kondisyon apang ginpilit lang sini nga makaperform. Suno kay Nagar, manog 7 na siya katuig nga nagatrabaho bilang traffic enforcer. Kaang pagsaot samtang ginatungdan ang obligasyon isa sa iya pamagi para mapakita ang sinseridad sa pagserbisyo sa mga motorista. Sa nasambit nga kompetisyon, nagpangadua si Richelle Barrios kay katatlo naman si Arturo Ligasin. Sa Rebuluan, 22 ka Bacolod Traffic Enforcers ang nagpasakop sa kompetisyon nga isa man sa nanging atraksyon sa pagsaulog sang Mascara Festival sa karon nga tuig. Nagdaog naman bilang Miss Bacolod Universe candidate si Bacolod Miss Mascara contestant number 8 nga si Cara Daniela Villarosa. Si Miss Bacolod Mascara candidate 14 naman nga si Janine Hilera ang kilala bilang Miss Bacolod World. Samtang si candidate number 6 Jan Marie Bordon amo naman si Miss Bacolod International. Ang first runner-up amo si candidate number 11 nga si Irene Julian Granada. Kag second runner-up naman si candidate number 12 Sandel Masangkaya. Ang mga judges naman para sa Miss Bacolod Mascara 2022 amo Sanday Celeste Cortesi nga mong Miss Universe Philippines 2022, Hannah Arnold nga mong Binibining Pilipinas
International 2021, Tracy Maureen Perez nga Miss World Philippines 2022, Michael Verco Maling nga Mr. National Philippines 2022, Eric Leonard Vicer nga Ginong Pilipinas 2019 Grand Winner, Cari Santiago nga among National Costume Designer kay Miss Universe Philippines Gazini Ganados, kag Jim Ryan Ross nga amo naman ang Aces and Queens lead makeup mentor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Face-to-face classes, best option para sa basic education sunod kay Vice President Sara Duterte. Samtang resolusyon para maimbestigahan ang crime activities sa Bilibid, ginfile ni Senator Bong Revilla. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa maguliksang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Okay, balik sa aton nga mga greetings na rin. Ginagreet naton si tita bala ni Miss Jinky, si tita niya Eva Rifuela. Happy birthday today. Praying for your full recovery sa kay tita Eva Rifuela ni Miss Jinky. Happy birthday to you. Pasok. Pasok. Siling ni Dennis niya, yun na kay Higko, gibala sa paminsaro. Anong Higko? Mapaligua siya danay go. Anong namin niya nga daw kay Higko? Namangkot na ko, anong namot? Naman, ano na. Naging congratulate, bagid, may pakaisa ka da. Babay, ilan siya ya? Sige Ikaw lang. yung balaya? Nag-enjoy lang guro. Nag-enjoy Nag-enjoy lang guro si Dennis, guro sa search guro. Pero mayo ang ila ko nga program gabi. Yes, very nice. Ato ka to? Secret Tukil dito sa Blitzer. Pulagpot. Wala, nun yun nga palagpat. Secret ko lang na. Sige. Kaya, Connie Laparan, good morning man sa imo sa DSB. Kay Jose Mongcal Turilla, kag si Ma'am Vanessa Mayo. Kumusta Yes, dira? sila ni Kay Doc Matt. Dr. Matt Mayo. Sige. Yes. Dira kay Melvin Peñafiel. Hindi ka na to. Si Jets pa. Ay, si sige. Jets pagale. Si Jets by Lon Fernandez. Good morning. From Bohol. Bohol. Bongga. Malaki Very, ba? ano yung Bohol. Kapag ulang kaliwat ka basa nga halin sa taga Bohol ang naga-watch. Kibot. Watch. Yes. Kay Melvin Peñafiel, mayong agaman, Ray Flores Barrioga, dira sa imo, good morning. Atiya Kimeriman, ating good morning. Ting. Kapit na lang uso ang imo sininga suman. Tamaran sa kuno maglagaw kuno sa maskara. Ay nga ahaw. Amot Kay duga na din paabot sa imo na Action Eden.
Ato, hindi ba lang sabi ko ikaw, di ba ikaw mahatag budget? Hindi ba lang ilagaw mo siya? Ay, ako nga, kuyaw. Pwede ikaw. Ikaw walang father figure. Father figure. True. Figurin? Father figure lang gani. Ikaw, yung wala katabog, ising mo sige na sugpo. Kay Ma'am Hama Lamina, good morning. Dira sa imo. Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning. Watching live from Lahad Datu Sabah, Malaysia. Bongga. Sige, Malaysia, ha? Yes. Sana all. Sabah. Hindi pa muning daw gina-claiman sa Pilipinas ang Sabah. But Edwin Escopel, classmate, morning dira sa imo sa Bago City. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. yes, sa kay Sir Melchor, good morning, man. Chendreng, mag-aga daw sa imo Chendreng sa Bago City. No, good morning. Sa kay Stella Maricelis, may aga man. Kag kay Marico Teresa Linahakayaw. Mare, good morning. Dali na lang kita maklitan na ya. Kay, balo ka after sinisang maskara, 1 week lang, tapos pista naman sa bago. Nan. Dasig ba? Kanto ka to bala sa Dasan lang bago. kung counsihal ka na to. Counsihal. Kanto ka to sa bago. Na total sa bado mo na, duty mo na. Ay, duty ito. Wow. Tene na lang. Ang November 5, ulit duty. Kung ano, November 5? Very duty ko na. Al 5 de Nobyembre. Tani kasi din ko para may experience. Mo balang linupok sa kanyon to bla. Ayaw mo na. Ka-experience na sa bago? Isa naka-experience na ko. Okay. Si Aksyon Dorel pang wala. Sa silay pag ka-experience. Pero why na sila yes ang canon sa silay. Pero ang section Dorel, yung may pinaka-experience ang may canon festival na dahil sa bago. Na ka na November 5 mo. True. Medyo maplamungul ka na. Oo na. Pwede ano lang, may earphone. May earphone. Maplamungul ka na sa linupok. Tapos makita mo na kuha na mo gina ano nga parang sinagan. Ano pa nang sinaman? Gina-act na dabla sa dalan ang natabo. Gina-reenact. Oo. Sang 1898. Ay, 1898. 1898. Sa tublang salakay di sa mga pwersa sa Pilipino ang mga Espanyol di sa kuano. True. Sa cathedral bla. Yes. Ang ila dala to, ang ila mga kanyon to, mga kuanan to, amakan. Man. Perti kawain sa Pinoy. Tapos ang ina nga mga armas to. Ang nipa bla na, ang kuan sa nipa bla. Paklang sa sagi. Sa nipa bla na nga kay sauna mo man ng panganamon mo nimo namon na sauna tirot magkuan bla ng tiruhay. Tiruhay ka mo. Way kami sauna ga bakal na isang mga tiruha Fake kuan. guns, mga pilit gun. Kuan na ya sauna ya, paklang na sa nipa sa unaya. Nan. Sana all Tumba ka man. Ha? Tumba ka man magtiruhay. Bang, igo ka. Anong bala? Wala bala. Ay, wala. Basta bang, igo ka. Ayaw mo na. Itumba ka man eh. Ikaw pag ikaw mo na yung paglikaw. Pre, klikaw ko pre. Ate, wala eh. Naglikaw ka nga. Naglikaw kaya. Sige. Ano nga, parak na to. Ano pag ikaw mo kay parak? Bongga. Sige. Si Jean Torreno Biligorio. Pagrit sa Purok Mangga, Family Camilo, kag Biligorio. Mga pita ko no. Watching from Don Salvador Benedicto. Perfect. Si Ma'am Van ko no, nagkakadto man dagli sa bago, November 5, 2019. Bongga. Okay. Tandaan pa naman 2019, so before sang pandemic. Before pandemic. Oh. Kasi di ba daw every year puli, maging man si ano yan mo. Gina Solgon, good morning man. Tamiyaw sa sister niya Rosita Solgon. Happy birthday! Happy birthday to you. Standby na sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga best option ang face-to-face classes para sa basic education sa mga estudyante. Sa ika-48 nga Philippine Business Conference and Expo, ginapahayag ni Duterte ang damlaglang gin-issue nga DepEd Order No. 44 nga nagahatag option sa mga private schools kay padayon ang blended learning modalities. Ang kombinasyon ng isang face-to-face classes kag distance learning para sa nabilin nga may nadlaw sa school year. Patag ni Duterte, gintugutan lamang sa DepEd ang mga private schools bangod sa epekto sa COVID-19 tungod nag-invest pa sa online learning technologies, development kag institutionalization para sa best practices sa blended learning. Kag may pila pa ka magagmay nga private schools ang nagsira. Sa piyak sinigin panumdum ni Duterte sa mga ginikanan ka mga estudyante nga importante sa gyapon ang 5 kadlaw nga pagkadto sa eskwelahan agud magiyahan sang maayo sa basic education. Wala pa sang pagbagong implementasyon sa face-to-face classes sa mga pampublikong eskwelahan sa Nobyembre 2 sa pihak sa na-detect ng COVID-19 Omicron XBB subvariant kag XBC variant. Sa public briefing, inpahay ni DepEd spokesperson Attorney Michael Poa nga wala pa sang advice nga may pagbago apang ang ahensya magahulat sa rekomendasyon sa DOH may angod sa health guidelines kung mga health concern. Dugang pa ni Poa, nagapadayon man ang koordinasyon sa DepEd sa DOH kag iban pang ahensya sa gobyerno agud ma-monitor ang health situation sa mga eskwelahan. Nagapabilin nga marubo ang level sang healthcare utilization rate sa Pilipinas sa piyak sang pagkadiskubre sa Omicron XBB kag XBC subvariant. Ini ang ginpasiguro sang Department of Health sa daing pahayag nga epektibo ang pagbakuna batok COVID-19 agud mapunggan ang severe o critical cases. Madumduman, Martes nga adlaw sang ginanunsyo sang DOH ang 81 ka kaso sang XBB Omicron subvariant kag 193 naman ang kaso sang XBC subvariant. Nag-file naman sa resolusyon si Senator Ramon Bong Revilla Jr. para maimbestigahan ang ginasiling nga crime activities sa sulod sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Sa iyang Senate Resolution No. 264, luyag ni Revilla ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs nga ginapamunuan ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang magapatigayan sang hearing. Ginfile ni Revilla resolusyon kasunod sa pagbulgar ni self-confessed killer Joel Estorial nga ginpatay niya ang broadcaster nga si Percy Lapid base sa mando sa isa ka tawo nga yara sa sulod sang NBP. Sunod dirigin kontrata sila sa balor nga 550,000 pesos para patyon si Lapid. Kadungan sini gininyo ni Revilla sa kapulisan nga padayonon na madalaw nga pag-imbestiga sa pagpatay sa kilala nga radio broadcaster. Dugang pa ni Revilla, dapat man magpatag ang Bureau of Corrections sa ginbulgar ni Estorial. Na-file na sa DOJ ang kaso ng murder batok sa self-confessed gunman nga si Joel Escorial kag tatlo sini ka mga kaupod nga amo ang inatudlong patay ka sa broadcaster nga si Percy Lapid. Suno kay Southern Police District Chief Police Brigadier General John Kirby Craft, natala na pa nga pagapirmahan kag magapanumpa sa piskal para opisyal na nga ma-file ang kaso mga murder batok sa 4. Ang tatlo ka ginatudlo upod ni Escorial nga tubtob karon at large amo sanday Israel Dimakulangan, Edmond Dimakulangan kag alias Orly. Martes ang gabi sang nagpatigayon si Roy Mabasa ang utod sang biktima
kapulisan nga ang suspect sang walkthrough sa crime scene. Sunod kay Kraft, ang pahag ni Escorial sa walkthrough ang nag-matchman sa CCTV footage nga nakuha sang mga investigador. Ginapakomento sa karon sa Korte Suprema si Lorraine Badoy may angod sa indirect contempt petition nga ginpasaka batok sa iya bangod sa malisyoso nga Facebook post batok sa isa ka husgado. Sa isa ka court and bank resolution ginatagan sang non-extendable nga 15 days si Badoy agod magkombento angot diri madumduman nga subong nga bulan sang nag-file sa petisyon ng grupo sa mga abogado kag mga dean sa law school sa Korte Suprema batok kay Badoy bangod sa payag sini nga ang ginatumod amo si Manila RTC Judge Marlo Magtosa Malagar. Ginkumpirmar sang Muntinlupa Regional Trial Court ang mando nga nagatugot kay Anay Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos para liwat testigo kag bawion ni aligasyon bato kay Anay Senator Leila de Lima. Sa apat ka pahina nga mando gindinay sang Muntinlupa City RTC Branch 204 ang motion sang prosecution bangod sa kakulang sang merito kag ginpahay nga wala ini nakapresentar sang cogent justification para i-reconsider. Sa nauluan, wala nakatestify si Ragos atong September 30 nga hearing sa kaso ni Dilima bangod sa motion for reconsideration in file batok sa nauna nga desisyon sang korte. Si Ragos ang una nagbawi sa aligasyon batok kay Dilima sa atong bulan sang Mayo. Ginbulga ni Senator Francis Tolentino nga gintuyo ni Anay PS-DBM OIC Lloyd Christopher Lau nga magbiyahe padulong sa Singapore nagligan nga semana sa piyak nga kalakip ang iyangalan sa lookout bulletin sa Bureau of Immigration. Sunod kay Tolentino, nagpangayos ang clearance si Lau apang nakasugtan sa mayoriya sa miyembro sa Blue Ribbon Committee nga hindi siya pagtugutan apang ginaligar nga nag-attempt ini sa pagbiyahe apang nabalabagan sang immigration. Sa naibaloan sa pag-umpisa sa investigasyon angot sa overpriced kag outdated laptops nga ginbakal sa Department of Education, ginpabalo ni Tolentino sa panel nga nagabay si Lau nga kakaso ng ngalan sa lookout bulletin subong man clearance nga hindi na siya magpangatubang sa anuman nga contempt charges apang ining gindinay sang panel. Hindi naman kumbensido si Senator Rafi Tulfo sa nga nagakaigo ang ginahimo sa Department of Agriculture para tapnaon ang pagpasulod sa pungsod sa mga produkto pang agrikultura. Anto sa naging mencionar sa senador ang ngalan nanday Michael Yang, Andrew Chang, Leah Cruz kag Manuel Tan nga mga sunod sa iya smugglers sa mga utan. Ginpasiguro naman ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban nga padayon na maginahimo nilang atika gud masolusyonan ang problema sang smuggling kalakip ang papagiangot sa Bureau of Customs. Apan sunod kay Tulfo kung ginahimo sang DA ang ila sini nga obligasyon, madamo na kung tani sa mga smugglers ang dapat nga nadakpan. Sa katapusan nga balita national, nagpasiguro si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga suportahan ang modernization sa Philippine Coast Guard nga nagasaulog sa ika-121 anibersaryo. Sa speech ni Marcos, iya gindayaw ang PCG sa ilang serbisyo sa pungsod, ilabi na ang ilang kaisog sa pagpatigayon sa maritime search and rescue operation kag pagpatuman sa maritime law, safety kag security. Ginpabugal man ni Marcos ang PCG nga nagserbisyo sa mga pumuluyo sa tion sa COVID-19 pandemic. Nagpangabay ang presidente sa mga PCG personnel nga padayunon ng ilang dedikasyon sa ilang mga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Morning lang dira kay John Serna, Nelny Realista. Morning sa imo dira. Kay si Mary Angia Viagliara sa Kwan sa may Hidigaran Public Market. Ay, perfect. Helen Esco Sareta kag Paul sa Kawayan. Kag kay Christine Minyas Villalobos kag Julius Rosero, good morning man. Kaya ano pagiging action boy kay Valeriano Tarazona Jr. kag Tarazona family dira sa Maypurok 3, Barangay Granada. Yes, Thank you good so morning. Kag happy birthday sa kay Inday Edeline Libuon. Karon nga adlaw, happy birthday dira sa imo, Inday Edeline. Mga ka-action, standby na sa Action Report, second portion. Upod ka-action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.